Bao kaluoy, wala magunahunang pamilya sang duha ka tuig nga bata nga ini ang matroma sa iya paghampang sa playground sa plaza sang Banwa sang Tigbawan. Sunod sa gimbal, ukon sunod sa tiyo sang bata nga nag-upload sang video sa social media nagahampang ang iya hinablo sa plaza sang nagpalapit ini sa kanal malapit sa poste sang suga. Golpe lang ini nga natumba kag naghilibion. Sang ilagin sekyar may live wire gali nga nagatapik sa sansalon nga tabon sang kanal. Nakalabot naman sa local government units ng Tigbawan ang insidente kagilayon nga ginaksyonan ini. Suno sa General Services Office ng LGU live wire gikan sa mag-Christmas lights ng plaza ang kausa sang pagkakuryente sang bata. Nagpangayo na sa pasaylo GSO head sang Banwa sa pamilya sang bata. Wala naman ang mga inisang plano nga magreklamo batok sa LGU. Actually, according sa electrician, amo lang gito nadala lang sa pag-on sang switch ang breaker nga nakakonect sa linya. So ginpa ambra ko temporarily out doon tanay na ang linya gid na maski may ma-on sang breaker hindi na ang kuryente kay during Christmas man lang ginagamit ang mga linya for the Christmas lights nga mga supply naton. Kinahanglan vigilant kay sila magbatan-aw sa mga ginapang oblado nga dapat kinabantayan gid tapos syempre may galibot-libot gid nga assign grid lang nga ma-secure ang tanan-tanan, ma-check ang tanan-tanan, mga wiring sang kuryente.